is Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Saliwat may nga naman sa ato ng mga ka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw Huwebes na kita, Setyembre 16, tuig 2021. Aksyon Hotline. Ikatatlo na kita nga Huwebes sa karon na nga bulan, bare month, kag hindi kita magkalipat. Sa aton sining countdown, mayara na lamang sang 100 days to go before Christmas Day. Aksyon Hotline. May 107 days man ang nabilin para sa 2021. And then, sugalawon naman ang pagsulod sang tuig 2022. Aksyon Hotline. Kadasig daw ginahunos lang inadlaw naton. Umpisa buwas, double digit na lang ang countdown naton para sa Christmas Day. Tiyan mo gina, no? While nga madasig ang takop sang kada inadlaw, ang pinanid sang kada inadlaw sining tuig, damo man ang mga nagkalanamo nga kung kaisa siling mo ba, thank you Lord sa imo sining paggabay nga pagbugtaw ko sining aga sa gihapon nagakabuhi kag nagaginhawa ako, no? Amo ning tiyempo during this pandemic nga siling ko madamo man ang na-learn nato, no? Kag sining nga pandemic kag bangod sa mga damo nga kaso, actually normal man lang everyday, nobody can tell nga may aragid ba niya sang tawong nga nagakapatay kadadlaw. No, why sang nagabato sa kalibutan? Kag hindi ta mapulong kon ano kalawig ang aton nga maserbisyo nga mapangalagad sa publiko. But you know, siling ko kada aga Aksyon, hence do ay kuya do ginakulbaan ko mag-open sa Facebook ko every morning. Halin sang Lunes hasta kahapon gindugangan pagid kaina nga pagbugtaw mo sa kaagahon bala. Pag-open mo gid sang Facebook, since nga ang Facebook amo ni subong ang pina di easiest medium nga makahibalo ka kung ano ang mga chismis palibot. Halin sa politika, inaway pamilya, no? Ara sa Facebook, yung isa basta ang circle of friends nyo nag-isa lang, dasig na kay balo sa mga bulubalita kung sa Facebook mo, galing dapat i-counter-check mo lang. What I am saying is, subo kay kaina pagbugtaw ko, pag-open, kung may isa na naman ka upod naton sa hanay, no, sa pagpangabudlay, although nga subong naging black timer, si Mr. Franklin Villanueva, patay naman si kunano magklase balita ni kadaaga kag kadadlaw ikaapat na nga kaso sinila nga si Mana ho. Aksyon Hotline. Kaya mo ginaugaling ano. Ang ako lang please, mga muyo kita. Ang kamatayon, hindi lang niya nga siling kiti like Franklin, paring Rasmor Obas, like paring Jerome Galunan, no, and the rest paring Mawi nga naguna sa aton, di kita kabalo sang aton palabuton pa mo, pero ang aton lang ako lang pangabay sa inyo please, hatagan tagit chimpo. Every night hala kita magtulog pangamuyo kita, no? Every morning pagbugtaw naton pasalamat kita sa kaitaasan nga padayon kita ginabugayan kag pagbugtaw naton padayon ang sungaw sang aton ginhawa sa aton baba kag ilong. Aksyon Hotline. Amo na, no? Subo nga kada bugtaw mo kun aga makita mo bla
kapin pagi sa Facebook may mga feed nga nagaguluwa da ngati may ara member sa pamilya nga nagtaliwan, no, nagakapatay. Ang worst kay iban related sa COVID-19 cases. Aksyon Hotline. But somehow, let's go on, let's continue sa aton sining nga trabaho. Pangamuyuan aton nga ting ila pagpahuway, I know that there's really a purpose. No? May purpose gid ang Ginoo nga agin naguna sila sa aton. Aksyon Hotline. Welcome na sa aton nga pagpangalagad karon yang Webes sa aton magka-aksyon nga nagamonitor na via Facebook Live kag sa mga nagatutok man pagi sa YouTube sa online presentation sa Aksyon Radio Bacolod. Good day sa inyo. Ano man nga oras sa inyong mga nasyon o kung lugar ng pungsod nga ginatiniran. Aksyon Hotline. Of course, sa aton sining nga mga online listeners o kung on-air listeners man. No? Sa mga on-air listeners man nga monitor karon nga aga. Kung malabutan sa aton sining nga broadcast, no? Thank you gid sa inyo padayon nga pagsakag. Aksyon Hotline. Anong pinakamadalag ko nga balita? Pero antes na, ang akon lang ayo sa inyo, please, like, share, sang aton sining nga live broadcast. Nung tanan nga mga program sa Aksyon Radio Bacolod, pwede, no, ma-share nyo, ma-like ninyo, para damo pagid kita malabutan kag maserbisyuhan. Aksyon Hotline. Aksyon are Tayhopon checking in until 9:30 in the morning. Anong pinakamadalag ko ang balita nga aton tutukan karon nga aga? Aksyon Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Sa mga balita, more on local. Kita, by the way, kagab in-interview naton sa Aksyon Firing Line, ang grupo sang mga medical workers, maning medical frontliners, may plano sila mag-ugyon gali sa September 21 nga nationwide protest sa mga medical workers. Actually, may press con sila buwas, pero naka-advance kita kapon. Damo gali, no? Reklamo diri sa aton. Damo, abikuan, igay pusipos lang. Damo man di gali, medical workers nga daw nagaingos kag wala masapakan. Aksyon Hotline. Di buwas, lantawon naton ina, kay may ara sila sa press conference kung ano ini, no? Ang matabo sa palabuton nga September 21. Why pa man update, diri sa aton sa Bacolod and Negros, kung bala may additional nga mga medical workers ang in-request, nga ipadala ang DOH sa Region 6. Aksyon Hotline. Man kon overwhelmed amat-amat na nga nagakawadaan medical workers, medical staff ang ospital, bisan ang bed capacity nila pwede pagkabaton, pero tianon mo na karon, paano kami makabaton patient karon kung wa isang maasikaso ni sa ila? Aksyon Hotline. Pero sa mga lokal nga mga balita nga atong tutukan karon iya nga morning kadamuon sa mga persona nga managkalamatay bangod sa COVID-19 sa Negros nagtaas. Aksyon Hotline. Ang datos kahapon nga daw nagapakita nga may mga 26 ka mga individual, mga Negrosanon ang nagdugang sa listahan nga napatay bangod sa virus. Aksyon Hotline. Ano pagid? Watchers para sa nagapadayon nga voters registration ginpangabay sang Grupo Progreso. Aksyon Hotline. Di makicheck kita karon kay umpisa kahapon base kung sino ang close abi sa kay Attorney Fatima Aspan, no? Kung hindi gid man siya makasabat pa directly, kung hindi gid man siya abi maka-address pa sang aton luyag ipamangkot siya partitioning request sang Grupo Progreso. At least bisan kwan lang, bisan jutay lang nga public advisory, no? Kay ti siya subong temporaryo dira mo nga apungko sa Comelec Bacolod, attorney palihog man niya o kon sa mga malapit kay Attorney Fatima da Aspan, palihog man ang bal siya ay kung pwede ang Aksyon Radio, sabto naman para nga makabalo man kita kung ano ang mga advisory na kay kainaho, pertik damo naman linyahan na sa plaza. Aksyon Hotline. Why labot sa concerning kag ginpadala, no? Sang Grupo Progreso, maki-update kita sa iya. Kung anong pila makater nila in every week nga ginahimo nila sining activity, no? Kay gusto nato ni may baluan mo, importante ni siya
nga bagay kay di ko isipon ta 14 dias na lang nabilin. 14 dias ina gina-include na pang Sunday. Teng Sunday why na iya registration. Aksyon Hotline. Amo na lang na ang nabilin nga mga inadlaw before ang September 30 nga deadline for voters registration. Aksyon Hotline. Pupuntik na mo, kung siya Aksyon Alvin, graba pa nagsaylo sila sa likod naman na sa Bay Center, kay inaras na sa plaza, tinano, damo man nagyapon, gusto kag makaingagaw nga makaparehesto. Aksyon Hotline. Way pa man ganaan tinimok-timok ng sabahin sang Commission on Elections sa COMELEC, kay ang ilay ang desisyon ti wala extension para sa voters registration, no? Wala anay extension for the voters registration kay damong nag-ayo nga kung tani bisan na tubtub Oktubre na lang. Tigaling paano pa ni karon magkaakomodar ang kumilik kung i-extend mo kay pagka October 1st umpisa naman na iya, balbalanay naman sang pagbaton sang mga luyag na mag-file sang ila certificate of candidacy. Aksyon Hotline. Anong pagid, no? Mga talakayan ta karon na nga aga. Duha ka mga konsyal kapon sa Bacolod, do. Naggulpiada man recess ang sasas during the session nila kay tiding kakita imo yung nagtaasay tingog ang duha ka mga konsyal. Oh. Ti ang ginlalisan nila to kay do may ara sang wrong choice of word siling nila, hindi siling diri sang isang konsyal. Ang natabo bala nga do hindi amo ang gigamit nga kwan nga tinaga, kaya hindi nasawan, no? Si Attorney Novero kag si Attorney kwan ning kapo, no? Ang nagsabtanay si Attorney Novero, councilor, kag si Councilor Wilson John Gamboa ay nag-obligar si Vice Mayor Elcid Pamilyaran nga mag-recess. No? Pag-recess, nagdeklara na recess. Sige, pagyapon ang kwan nila mo, ang debatihay nila ay klain. Aksyon Hotline. Until such time, ganautod no, ang online session. Kabalo ka subong mag-session ang bintaas, hindi kung may gadget kabi. Kag namin internet connection mo, connectivity mo, at least, ang ginatalakay sa sesyon bala, makamonitor ka. No, mabatian mo na ang mga huni sa mga konsyal kag makita mo gid kung sino ang naga-participate sa ila sini nga debate, sa ila sini nga mga sesyon dira. Online mo, amo nang sitwasyon. Aksyon Hotline. Pero maki-update kita kay Vice kay ang sa Negroso, puwerte subong ang cases subong sang COVID, ang death gid amo ang worry ta diri ang cases yati like what happened last year. Siling kung ganito ini third wave na ni subong, nanuning wave nga nagkatabo ni because of the new variant or variant of concern nga no puwerte na gini ang tinaasay isang kaso. Ti last year naka-experience na kita siniho. Aksyon Hotline. Pero subong, lalo nga naway untat, ninunugasigi na gilang bisanano pa, kapag istrikto, sangtag sa ka mga LGO. Aksyon Hotline. Ang worst, ang most concerned ko diri, amo ang cases ng death or mortality nga nagataas. No? Di basta pataya mo ng pinakamasubo, kapin pa mag-positive ka. Because, din kaya bala makakita sila, din kaya, why kita ga-expect nga matabo ang isa ka sitwasyon ngang imo miyembro sa isa ka pamilya nagalin sa balay mo, galain pa matsyag lang, mayo pang istoryanay nyo, pag-abot sa ospital, napatay, igo, pag-check, positive sa COVID-19, pagbalik sa balay nyo, abo. Aksyon Hotline. Amo nang pinagkamasubo, the worst thing, nga subong circumstansya nga aton ginatubang. Now, sa province, si Governor Lacson, sinigya, dali lang, abi, ikwanong tani, damo sa mga stratehiyang ginahimo nila because yun damo mga nagkalamatay, damo nagdugang kahapon 26 ang record nga nagdugang sa Negros Occidental, abot sa Bacolod, kumusta ang latest subong kay nagligad to, nag-increase man ang number, ho? Online sa Hotline. Online sa Hotline. Joining us this morning is the local IATF chairman sa Bacolod. We have Vice Mayor Elcid Pamilyaran. Vice, how are you? Good morning. Ay nga, Aksyon Art, may mga gagawin siya atong tagpalamapit.
Salamat gid Vice, nagbalik gid ko sa imo today kay sa province si Gov kahapon actually may mensahe niya kay siling niya this is something dapat tutukan gid no kag in fact may mga strategy sila nga bag-o subong may mga district hospital nga gamiton na as parts ang pag forward o kun sa pag-process sa mga COVID patient kati may hapitan anay may mga accommodation anay while kati no halos puno ang mga private and public hospitals for now no. Ang worry ko kay ti sa Negros siling ni Gov day lang purti nagatinaas ang cases kahapon 26 ang death record sa Negros. Sir, kumusta yung sa Bacolod subong? Well, ang aton action art correct in ang observation. Ang honestly ang tanan tang hospital subong fully booked. The other day, I think even ang Cadiz Hospital waiting list nila was 25. Ang Adventist, ang 43 patients on the waiting list. Magsiling ka waiting list, kapila da. Sus. Kaya fully booked ang hospitals. Ang why naintindihan sa pumuluyo, action art. Ang kung mag-COVID ka, sigurado, chances are, mag-COVID pneumonia ka. Okay. Kung mag-pneumonia ka nung epektoya silang imo lungs, mabuta na siya sang phlegm o kung phlemas. Okay. Madata mo na nga mabudlayan, ikaw maginawa. Kung budlayan ka maginawa, ang oxygen level mo manaog na siya. The moment ka oxygen level mo manaog, ang imo heart, ma-overwork na siya kay ma-pump na siya tudo. So kung mag-drop na gid ang oxygen level mo kay si heart mo na work hard siya, so paros na naglagan siya tudo, na hindi na kaya, Okay. sige siya gyapon lagan, so ma-cardiac arrest ikaw. Okay. So ang cause of death mo is cardiac arrest. Amo nang rason action art nga ga-recommend manaog na ganing imo oxygen level, ma-recommend ng doktor mo nga intubate ka. Intubate, correct. Si machine na ang madalas ang imo breathing. Okay. Ang makina na mong papawayon yung heart mo. Ang problema mo ini kay si pasyente hindi siya mag-seek medical help kung wala pa siya nag-difficulty of breathing. So pag ayo iya mo hospital, too late na. Tumba siya. Ang denial stage siyang tao, dili pagid ng problema. Okay. Kay pagkapatyag siyang symptoms, hindi gid siya mag-hospital. Hindi gid siya mag-seek medical help. Hindi siya pag-doktor, kay kung pa-doktor siya, mambas doktor niya, tipaswab ka gid. Hindi siya magpaswab niya, kay ibutang ko sa facility. Isolation facility. Okay. I-lockdown ng akong pamilya, wala sila kanon. Okay. So, dira kita nag-problema, kay kulang ang tao sa edukasyon, sa informasyon. Okay. Now karon ang amo ining kakatabo nga aga pila sa hospital. Ang ato niya case analysis di kalabanan nga di kalamatay, kalabanan ng hospital unvaccinated. Okay. So I hope nga ining series of death ini in fact mga popular ini nga mga persona aton mga kaupot niyo sa media, mga media practitioners. Tani ka subo man? So, ini makabay maintindihan ini isang tao. Kay kung damo gyapon wala na vaccinate, amo ni silang spread ng virus, amo ni silang panglaton. Okay. Ang isa pagid naton ka problema nga dako, kay ini naman niya si COVID patient. Tawagan na siya sa amigo, yan hindi ko dapat i-mention. Kay okay man ko, ay man ko may kinabatyag. So nga itong contact tracer, sa budlayan
ang ilang matrace, yutay lang. Okay. So the moment naman ini naman siyang close contact, malatnan, damo na nalatnan niya, kay kiway siya matrace ang aton Contact tracer. contact tracer. Why Right. ma-shield off ang iya balay? So diri kita nag-problema. Kaya ang ini, I think, kalabanan siya sa aton cases, subong action art, delta na nimo. So, kadasig siyang pag-spread yan. Okay. Oo. So, how I wish nga maintindihan ini siyang aton publiko, Aha. how I wish nga ang aton pagid nga mga positive patients, Okay. hindi kita mangin irresponsible. Tanan tangagin na close contact, report naton Aha. para mabuligan naton ang komunidad. So with this kind of problem and concern, subong may mga ara kita sir sa bahin sang EOC, sa bahin sang IMO team, no, dira sa local IETF nga mga recommendation on how to address abruptly o kung matapda tani gilayon kay siling ko kung mapabayaan ni basibla kung mag-igo ang third wave nga mo na ang pinakabudlay nga may ara naman lockdown matabo sa mga lugar diri sa palibot sa syudad. Kunti nga aton nga strategy, ilipan naman na. Amo ni siyang aton, no? Okay. Swab all. Aha. Amo ning the best nga strategy. Kaya swab all mo, ang positive, isolate mo. Ang problema, so wala sila kapanukit siyang tuod. Sa ilang close contact. Diri kita, tungod ang cooperation sa tao, kulang. Okay. Di ang aton nga contact tracer siya, rely man lang sa testimony or sa ginasugid siyang index patient panawag na mo, Aha. positive patient. Aha. Oo. Yes. Diri kita na we fail sa sining bagay. Aha. So nabudlayan ang gobyerno, iban pag action natin, hindi yung paswab, ginamo pa kamuya, mapablatter ka pa. Gani, oo. Tamo na, kay kulang information tuod basibla, basi siya ang iyang perception, pati mapaswab ko, magpositive ko, kung anong pamilya ko ni, ang palangabuyan ko, kung mawadaan ko, mabutang ko sa isolation facility, ang mga pamilya ko, ya, sino mapakaon, sinamo nang pag-intindi sa iban, kung why sila makahibalo, nga ti may provide na sa family mo, ya? Correct na kadang pagdaladala, pag isang mo binabatsyat. Oo. Oo. Kung hindi mo pagdaladalahon, you will suffer the consequences. Okay. Ikaw na masuffer, kadang mo pamilya masuffer. Aha. May ara kami upod sa church action art nga couple, ang wife ni sila unvaccinated ini. So ang wife just passed away 2 days ago. Okay. Ang husband subong also in a critical condition. Sus. So pwerte ini nga kwan na pag Okay. suffer sa pamilya. Aha. Hanggat ang expense mo, expenses mo kung ma-admit ikaw. Aha. Dako pag ang problemahon mo, kung late ka na nga mag-seek ng medical attention. Yes. Pero diri sa aton, going back no sa issues ng death cases, pila ang mga ang aton daily record or cases man sang death or casualty subong mortality subong vice? Wala ko figures action art kay kung Okay. kalabanan ang being death na to subject pa sa swab results eh. Aha. Sa May confirmation. mga kita deaths nga wala pa magagawa ang results. Okay. Oo. Aha. So anyway, sundo naton ina i-check ko lang ni sa mga sa liga ng mga barangay karon kung kumusta yung ila pagbulig diri in terms of information and education campaign. Masaylo lang ko very quickly. Kapon anong tabo ito nga doon gulpi untat ang online session yun. Doon nagsabtanay ko na duha ka konsyal bahis? Well, normal ina siya even in Congress, no? Aha. Even in other countries, may mga misunderstandings. May mga, kung kaya may mga wrong choice of words, ikaw nga nabuyan, na ma-hurt mo ang Okay, alas 8:30 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. May obligasyon ko Aksyon Hens? May obligasyon ko na si imo 8:30.
basi malang-alang ko kwan lang ibubo ko lang na anay guro ang may obligasyon ko sa imo wala. May ara. O, sige, kwan lang, i-hold lang si Vice, kag itapuson ko lang ng obligasyon ko, and then balikay kami with Vice Mayor. Kung noon. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na ikaw na ang ginapamatiyan na Aksyon Hotline. Ayos, pabalik na kita diri sa aton sining nga pagpangalagad. Ginpalusot ko lang to ha, para way nako obligation. Vice, you were saying kay na? Well, action art, hopefully normal. May mga kung kaysa do, may mga tasay tingog, iba no? Yes, normal. Kung kasi may ma-hurt ka, mga wrong choice of words pala, kung kasi magamit mo, ma-hurt mo fellow lawmaker or counselor, which is normal. Kung ginawin mo, kasi nga, ma-recess kita na para may cooling off na period, no? Or with that, kasi ara kita sa Zoom meeting, sige yapon sila O tingala ganin kung sila, kung nag-off na to, nga sige pa to sila nga, sige normal, malang naguro So, recess na to siya. Okay. Kung sa session hall, ito nag-untat ito. Although nga hindi na siya recorded, but kung ara kita sa session hall, pag recess na, sige na sila exchange ang ila views na hindi na recorded. Ato ang kagapon, while still online kita, pero hindi na to recorded kaya nag-recess ka mo. Okay. Amo na galing ang normal nga process while the somebody or a member of the council, daw bati ako si Councilor Bariban nag-move for the recess kag ikaw in order no nga while abot sa to call off the situation makuan mapatch up na yung problema sang duwa to. Pero okay ay naman sila later, Vice? Okay naman yan. After sa to, ang mga responsible sila, lawmakers. So, after that, wala naman. Okay. Daway na siya personalan. Normal na. No, ang mga kabalo kati hindi magintanan perfecto no kag may mga perception, may mga pag-intindi. Ang choice ang word tuod nga kung kaisab lang nagka-hurt man nga way mo gina expect nga ti makasakit gali man to mo tuguro lang. Yes, correct na siya. And human as we are, may feelings kitang kung isang masakitan ka. So normal mo na kung di ka nga magtaas ng tingog mo. Yan nakakit ka, yan diya. Taas kang tingog ko kung di ko akit ka. Yan di ko akit ka. Explicar lang ko. Ikaw guro na, nagkalaman na kayo na ganito, nagkaw na sanay gito niya sa inyo ang akwan, atong may before sa pandemic, bla? Ato, nag-recess na po sa to. Nag-recess na to, pero may habuyan na gito ya akwan, no? Tapulay gito ya. Yes, correct. Nakita na ang medyo may heated argument na bla. Gani. Nag-recess kita, only that naglalabutan na gito sila. Anyway, normal na. Part na sang imo sining akwan, part na sang nagkatabo dira sa sulod sang sessional. Yes, correct. Hindi na part of the function siyang vice mayor and presiding officer. Ang importante dati why ka may siyang ginapinan kundi ang kunanod ang inyo sining ginasunod no nga may kay may ginatumod to si Councilor Novero siya may amutan ni ho nga dapat ang function amo na ako yung ma-decide, di mo ko pagtudluan, do mo na itong mga kaya siling ko kung interviewon ko pa ng duwangwa, blado ginapaaway ko pa sila yaw. Yes, correct na siya. Karon na interview ko si Councilor Gamboa, mabal siya, nasun masabat naman ko si Councilor Novero, instead nga ma-patch up, nga na okay na, lang ko ba siya ako pang dahilan niya, ni si Art, yan manug pa sul-sul niya, nag pa away, yan naman duwa ho? Well, ako, action art, kung na-notice mo ba,
Ah, In fairness to everybody, aha. in fairness sa kay Councilor Gamboa, since kasi siya lang ang loan opposition, Ah, tanan nga time ginatag ko siya. In fact, nga kung ganit mga kaupdan na nagampal na pinapagustuhan ng siya. No? But as presiding officer, dapat you should be fair to everybody. Give them all the time to express their sentiments. Ako ay di niya problema as long hindi why siyang may raise ang isang question or motion to end the debate. okay. Allow ta kamo niya, mas kitla pa da oras. Ah, Unless nga may member dira nga mag-move to close the debate. So, wala ka choice na yun. Close it. But, to be fair with everybody, okay. nakatagaan ko din sila siyang all the time for them to no? Express their opinion and sentiment. Yes. On that note, Vice, salamat gid sa time, no? Kabay pang ining September kuntani and the following days, maganubo, paging maganubo ang cases naton diri sa Bacol. Dalong gid permi ka good morning. Yes, halong di kita ang cases na saka in pakaron magwa na no 98 kita karon mo. 98. So hoping nga tomorrow nubo siya. Halong gid mayo nga. Salamat, salamat. Aksyon Hotline. Alas 8:37, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Hingagawon ko lang si Aksyon Alvin Graba, Aksonens. Antes ko mag-commercial kay subong og lugtas na kuperting ugtas kuno ni Kwan sumungo ni Mr. Taba Julingo. Kay wifi hasta subong makumpleto sang kumilik panagtag ang confirmed number kung pila ang ila i-kwan la ko mo day. Aksyon Hotline. Ari sa diyan ni kay purting linya naida kun si Aksyon Alvin Graba pare na ko diho sa likod sang base center porte nagidi kaginutok damo-damo nagidi ti please maintain the minimum health protocol ang social distancing, wearing of face mask, facial okay na guro kay may facial kay face mask kamo pero ang social distancing bla na mo ginaang malain. Aksyon Hotline. Lain ng iba na kumubar kadahay, magtupad balay, kilalahay, basibla ko nagkuhan, ha? Basibla ko nanong sitwasyon, holding hands da, o kung nagatinuparay, ano mo na karoon kung maglinat na naik mo da? Aksyon Hotline. I-check na to ng patrol ng agawon ko lang ni before ko mag-commercial break. Kay Sini Aksyon Alvin, puro tinaditol, hindi na magwanta di ho. Patrol reports. Aksyon Alvin. Aksyon na art ang sitwasyon karon diri sa likod mismo sa Bay Center. Nag-amat-amat nga damo pagid no ang mga tao. Kay nasan aga aksyon na art. Mga alas 4 na labayan ta jutay pa lang pero mga alas 5 nagpila, naglinya abi sa may Bacolod Public Plaza. But after Bacolod City Public Plaza, sa ilo naman, diri mismo sa likod ng Bay Center, sa gihapon malabay ikaw sa kilid ng Bay Center, sa may CIDG Dampi, going ka naman pakadto sa Comelec office. This time, Aksyon na Arte, it seems nga nakita naton si Sir Taba Julingo, wala pa aksyon mag-augtas si Sir Taba Julingo kay tugtog karon aksyon na art. We have information why pagid ka pa nagtag sa number or may ka pa nagtag pero why pagid ya patod kung pila ang pwede makiter sa Comelec subong adlaw sa piyak sini nga kahapon nga adlaw gani. We have the information only 200 pero kahapon sa pagkadamo sa tawo. O di dapat, basi maindihan mo na si Atty. Aspan para mapabalo. May advisory man ang publiko, nano na ko ng opisyon na naman. Gani man, tignoan ta basi makakuha man kita gamay nga reaction kay Atty. Aspan pero this time aksyon na art ang siling ko gani kagay na kay Sir Taba. Sir medyo kon lang relax lang jutay no kay pagtas bala. Natural lang gid niya hindi mo na malikawan gid mo tao. Gahingagaw. Hinga ti reaction na art ko anta lang gamay nga reaction si Sir Taba Julingo. Sir, reaction ni mo it seems no hubalin panagligad adlaw tubtub subong. It seems na perti kadamo utang tawo nga gaparisro sir. May aga na action art, no? May aga, Nagliligan pa, subong nag-work daw kay daw ng times 2, ng times 3 ang registranta. Sos. Nagsugod niya 2 o'clock, kali kay in-neutralize ka sa aton na titiligal
enforcement din kag sa hatong nga prescription 1 sa kagaon. Mga more or less 2 o'clock sa kagaon hasta nga nagsanag-sanag. Arrange sila sa tadlong until daw nga alin sa kumilik pakadto gid sa Aksyon Art sa may SM City ang linya, no? Pero kay nagpagwa man niya ang atong nga kumilik sa buong trata kay Atty. Aspan na makiter na sila 200 tapos may mga online na sila tapos may mga person with disability kag may nagagabusong ang mula kang mga senior ang muna priority nila wala na madala sa number na ginatag nila medyo ma-insert na sa mga senior ma-insert man ang PWD ma-insert man ang mga may appointment bala nga online sa subong ang aton kapulisan kag ang aton city legal enforcement din kag task force nga amo ang nagaman kag mag-maintain sang physical distancing kag health protocol nga nagakatabo dire sa aton community office sa syudad sang Bacolod, Dr. Art. Aksyon na art, pamangkutunta. Sir, kay Kagina, it seems sa ara sa may Bacolod City Public Plaza, in order gidya ang linyahanay. Pwede ba ora, nagsaylo naman, tapos kung tas hindi lang ikaw kundi mga pulis gani. Sir, it seems na Kagina pa magilagawa sa mga pulis na kung pwede observe man ang social distancing. Kaya pa damo na kidabi. Ayos no, sa kagahon gin-arrange sa aton man tong city enforcement and city legal na dito sa public plaza kay tuman kadamo. Pero pila ang estimate na subong Sir Taba? Mga pila lang ng taong linyada? Kadamo actually thousands na, hindi na kay hundreds, no? Sus Mariusip, Imagine mo no, alin sa public plaza kasi ang kagahon buta no, action art mga 9:30 AM kay may mga picture kundi gani may mga video kundi makita mo. Tapos ang aton nga station 1 nga pulis na nagsuggest man kituban kadamo ginbalik din nila iban sa original nga sa kilid pakadto sa SMCT. Okay. That's why nagamo lang niya kay imagine mo maglambot sa SMCT kung ano kadamo na duwa pa na side by side pa da. Ang nami isinitan ni pinsara daw dugay alas 9 na dapat subong yan natapos na lang distribution sa number kag ang hindi na ma-accommodate papulion na lang na. That's why gani actually kay hina isang kumilik mo pangatag number no mapati ka kasi hindi. Abi ikaw na lang order na pala sa ila Sir Taba. Pulo pa lang ang na-distribute nila nga number, pulo pa lang although ang Ay, pulo? sa 200. Oo. Pero ang na-distribute lang that's why nagaulat kami nga kung maubos ka distribute ang 200 nga number, kag baga go signal na sila sa amon nga kumilik na wala na ikiter, that's the time nga mag-iyo ang city legal, Okay. task force, ang pulis, na papuliyon ng mga nabilin ng mga registrant. Oh, correct. Kaga mo na dapat tani kay buwas karon na limbawa kundi isubong abi sa kalibo da. Buwas ko magdouble pag ina mag 2,000 da. Ano mo na karon na sta na mag-udtod ang hulat nila? Amo gani action act kay kami hindi man kami ka-decide kan in behalf sa kumilik kaya ang aton nga function nara lang ito ya sa i-maintain sa physical distancing protocol na nakapalatabo sa aton opisina sa kumilik. Okay. Kaya ang order mahalin kaya sa kumilik na mapastop na sila basis ang city legal ang task force ang pulis na ipapulion ng mga hindi na malang makiter kay magalaman din sa tindog makalalatnan pagkakakupi considering na ang Bacolod City subong nga na sa alert level. Tama na kita kataas na ka-level. Sige lang kay try na mo nga tawagan liwat sa Atty. Aspan bi kun anong desisyon ni kayo alam man og alas 9 nang tawara lang nagyapon mga manog paristro galinya ya. Mugali actually actually may mga tao kita nga ara sa tupad ni Atty. Aspan nga gaulat lang sa iya signal. Okay. Kasi di mataya ka mandar sa iya kung siya ya mamandar sa aton nga mga enforcement din sa kapulisan okay. Kaya ipapulion na ang hindi ka makitera agud to nga hindi ka magsagad sa gader-gader diri nga sa kamo na kadamo. Hindi ka gaulat to totoo mga aton tao sa pilit sa public official. Ate, sige. Please inform us karon kung may ara update para nga ang mga kuan mapabalo man na isang patrolo na no mga sitwasyon. Sir Taba, salamat gid. Ang latest actional pulo pa lang no as of this time no isa lapit na 9 o'clock pulo pa lang ang ito kabalo kung ano nga kainay sila mag-distribute sa number. Ina man naman. O te sige. Salamat gid Sir Taba. Aksyon, salamat man actional. Sige, salamat. Aksyonal din. Yes, action na art. Salamat. Ilang standby lang dali lang gid mga commercial lang ko kay kun ano i-try ta karon si Atty. Aspan para makakuha advisory ni. Halin pa alas 2 ang agang tao, dapulat nun walas 9 na way gapon numero kung sinong way klaro bla kung sino dang
pasunod kag sinodang sa linya nga ma-accommodate nila. Gani man aksyon na art, no? So, ang maning sitwasyon niya diri, bisan na nga ton mga kapulisan. Ako in the first place, kita mo sa alin sa una, wag ko yan naghala komentar ni kang nagabira sa taga-Kumilik because ginaintindi ko na yung trabaho nila, makapoy man ni kag risgo. Amo to gani si attorney catching una. Siling ko ma'am, kay hindi ko na sa inyo kung nga ang ginawa niyo man ka avoid nga matapikan ka mo dira sang COVID, tinatawag lang resulta. Kay tuon may natapikan kundi sala-sala naman back to zero sila sa system nila. Nakilain naman sumong nagapatigayan. Although ti provincial acting election supervisor ang ara na. Oo, gani man. Na- Si Sir Dante man gani niya. Umaning kung kaya sa advice na lang kay Sir Taba, si Sir Dante may kay Ari man. Sige lang, i-update na lang ka dugay-dugay karon kay para maibanan kung ano yung obligasyon ko. Kay daw ginay-vlog mo lang. Oo, siling ko, mainamo ko obligasyon. Balikan na lang ka na karon dugay action Alvin. Roger, and that action na art. Panabon gida ba? Usos, pwera palayo lang. Yes, art. Sa rekta diri sa area sa Kamalik Office with action na ni Kiraw, ang action nyo, action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Ano ang saranta may mo de? O taga Kumilik? Attorney Aspan, paging Attorney Fatima Aspan. Ma'am, basi kon kag sino man ang close na siya, Attorney, basi kon matagan mo ligwa, please, bisan gamay gilang ginaayo namon di ay, halin pa kapon ang tawag ni Aksyon Dale, kung masabat mo tani, nga mapaintindi ta sa tao, anong system da, anong himuon subong. Ti pa rin alas 9 na dugay-dugay, 1,000 pa iyang tao nga nagalinya, pulo pa lang nahatag nyo. Ang iba nuay pa nakapalamahaw, alas 2 ang aga, nabisan pa kapi, hindi na guro kagwa. O, sige lang, kitawagan to si Commissioner Guanzon. May kung anong sarang mahimo ni Karon Dugay. Aksyon Hotline 2006 Golden WD for Best Public Affairs Program for Radio. And Curtis was happy dahil sa Enervon. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo.
kinadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sagsang anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita. Padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado. Aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang kinadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.
Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Conipo, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung name nag-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Tapos sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, nakadagdamo ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtamo dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa among nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod
nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa atong mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga atong ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang atong responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimula ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga... Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio! Aksyon Radio! Balikan ko lang ng kuano kay hindi ko ginatry naton makontak ang taga Comelec, si Director Jimenez kag si Commissioner Guanzon galing kay basi alang-alam lang linya nilaw. Balikan ko lang si Aksyon Alvin, Aksyon Eden kung kumusta tong status subong ay nanomon nga natapos Comelec di nga mo na ni oras. Way pagyapon kompleto. Dalain Dios ang una nga do may system pa subong na tabo. Attorney Aspan, basi masabat mo si Attorney Aspan, kay naka-interview ko ni kay Attorney Aspan, pero waay pa to di siya sa Bacolod, nag-acting nawaay pa niyagin kuha ka sa Bacolod, medyo tawhay pa siya, dito siya sa sa may area sa province. I-check ko, abi ko na basi may ara man lang sa latest nga update. No, kag advisory kay tiyo linibo pa kun si kuan mo mga 1,000 pa kun galindian na kun si kuano si Taba Julinggo pa tinano tabo si Riman. Balikan ko siya Aksyon Alvin, okay na siya kay check ko lang kung anong status na subong Patrol Reports. Aksyon Alvin, Aksyon Alvin. Yes, Aksyon Art, no? Wala lang madugay, nakalakat kita sa lugar. Pero ang sitwasyon sa... Nag-pull out na lang kamo to? Why gigapon na settle to? Why gapon kay nag-pull out sa mga Aksyon Art ang nahatag pinaka-latest hambal ni Sir Taba Julinggo is na pulpagid lamang. Pero antes kita naglakat Aksyon Art nag-ara nasa 40 ka mga persona ang natagaan sa numero. Iniya ara pagid lamang sa babaw mismo sa kilid ng Comelec office. Kung pakadto ikaw sa Station 1, amo pa lang gid na ang natagaan. Pero kung halin ka naman sa may kilid sa Base Center, pakadto sa likod going to SM, ini sila Aksyon Art, wala paghihapon natagaan sa numero o kung mga priority number. Sa Piaxi, nga 200 gid lamang, kay Sir Taba Julinggo nga 200 ang initial information na mahimo matagaan sang kining priority numbers para marehistro karon nga adlaw aksyonar. Okay, anyway, ang 200 na hindi man nga sila nga 200 na ma-accommodate nila kay may mga walk-in amo, mga senior citizen, mga PWD nga why na ginatagan numbers da. Yes, Aksyon Art, mugin man na ang hambal man na kagina ni Sir Taba Julinggo sa 200 may ara pa na iya mga nagabusong which is ara sa mga priority lane. Ang walk-in kaga iban pa. Kahapon sumatotal Aksyon Art kay 200 ang natagaan, pero sunod kay Sir Taba Julinggo may ara pa natagaan man ining mga prara nag-online online appointment plus ang iban nga mga PWD kag ang mga nagabusong sumatotal 390 kahapon nga adlaw. Aha. Sige. Anyway, thank you gid. Thank you gid Aksyon Alvin. I-check ko lang na karon kay Attorney Aspan. Yes, Aksyon Art. Report sa Patrol. Ang aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Kabay pa ma-settle na da
nga inahatagan bla instruction ang mga nagalilinya para nga hindi na maghala kahulat, no, nga kundi na makumudar at least makapauli. Kabudlay man mag-amo na, no? I-try bi siya Attorney Aspan basi kung makasabat man lang siya para at least bisan sini nga pamagi makuan lang kahapon ko, no, 291. 291 ang kahapon ang na-register sa Bacolod. So kung 200 ang natag nila, may walk-in nga 91, inaiya. Akon lang na iya kay TY man official statement from the COMELEC. Kung ano, gid, natabo. Anyway, kay gusto taning baluon kay Attorney Aspan kung ng advisory. Why gid si Attorney Aspan dahi? Why si kasabat? Basi kung sako si Attorney Aspan, anong tabo siya man? Attorney, may 50 pa na nga online appointment, no? Way labot sa 50 na. Kung lang tawon, tiyado ka gamay, haw? Mag-amo ni, meaning, 16 subong, 17, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 days ko mag 200, mga 2,000 lang ang masubra na lang ang accommodate nila. Di, or, nanong tabo? Average, sabi, sing una ito yan, 350 to 400 sang timpo ni attorney kanya. Hotline! Ano natabo man? Damo nagaling yung padala ko ng personnel nga sa COMELEC nga nag-augment rin sa Bacolod. Ahay. Sige, anong tanda ko na munang sitwasyon? Pakaronan talaga na si Ma'am Lenny Espina. No, anyway, hindi na lang kay may obligasyon pa ko. Alas 9:07 na, i-acknowledge ko lang anay ang mga nagpadala sa mensahe nila kay kainapan ni sila gaulat nga bisan kahit papano malawagan ngala nila. Ga-pray lang ko gali para man sa family sang kasin ko kay nang Lani, dira Andres sang pamilya ni nang Lani, Arancilio nang Lan. Praying gid nga sa madasing recovery sa bilong family. Hindi mo gid mapulong tuod parties COVID, no? Perte. Action Hotline! Good morning, Aksyon Art. Monitor na kami sa Barangay Pandanon DSB. Alin kay Rochelle, Fulhincio Susana, Hanili, Aksyon Art dapat kabalo si Vice Extraction Team, wala man consideration. Lantawon nilang sitwasyon sa kada panimalay kung dapat i-extract. This is the result of the wrong decision of Extraction Team. Kami na COVID pero wala kabaton support. Hambal sa Barangay Villamonte, ginatagan kami pero wala. Wala man kami gintagaan certificate. I know so many family na COVID pero wala. Gapabalo kay ubuson dayon kuha. Okay. Actually, ang akon pag-insindi siya na ang desisyon niya nga i-extract ka. It is not the decision of the local IATF mo. That is a policy nga gin-decide sang national IATF. Siguro may mga consideration nga may appeal na nga kung pwede sa ma-qualify nga mga nag-positive sa COVID, pwede na lang sa house niya. Tigaling kayong national IATF, yan mo nag-decide. Sila hindi, dalon gina sa facility, yan mo na pangitain nyo da. Yan mo na bala kung kaisang we are still under the spell of the national IATF. Kaya pamatyagan ko do sila ng tutanan kay hindi bala kang eksperto. O, tiyosto nang ambal ni Vice kung hindi manugi dosto abi sa mga contact tracers. Tiyan mo ningguan niya ho, laton-laton. Ilaban gining hindi pa kita iya ka sa ulog sa Merry Christmas. Anisita Kaungga, nyahulat ko tawag para vaccine sobra na 1 month. Nagpa-register ko online. Laman Japon. Ay gali, i-check na sa taga-IOC. Nga away kayo mo matawgan. O, Marilo Lianes, tani bis politika ila awayan, dapat lutason anay ang kaso ng COVID. Hindi na chimpong nga tubang sa krisis, bilong nga pumuloy, mayo lang yung damo kwarta. Di ka batyag, tuon na. Subong kung ang pangabuhi mo, hampas pitik kung sa lastiko pa, inablang isang kahig, isang tuka, ay sos. Biyantangan ko bisan kitaon pa ning COVID, ni sulungon niya katao kung waay na siya kalanon. Vanessa Starmayo, Jinky Dialagdon, Noel Amar, kag Alex Montesa. Ginatamyaw ni Sir Melili Oligo. Good morning, Action Art. Monitor kami di sa roadside Tangob. Halong gina, Ma'am Anisita Kaunga. Kaunga ni siya, Kaunga. Arian Joaquin, gada mo na vaccine, gada mo man Japon case. Di ba dapat gadutay na sobra na sa pahirap sa tao. Mayo
wala pa to vaccine. May yun na lang na, galing kayong vaccine, hindi mo nagarantiyang, hindi ka matapikan, galing ka mo na hindi ka lang matamaan, kang mangin severe ang imo ginabatyag. No? Miloni Canvas or Calvas, morning Bacolod, Ana Sinoro, morning man, Huma Lumina, Dennis Nuestro, Ters Vergara Sancho, Lester Ray Benitez, monitor lang kundi, Auckland, New Zealand. Buato siya sa New Zealand. Thank you nga. Hotline. Sir Lester Ray Benitez, ara siya sa Auckland, New Zealand. John Serna, may aga, watching from San Enrique. Merly Gonzaga, thank you man. Gamonitor man, karon nga si Rimar Hicano Haliasgo La Castellana, family ko no Haliasgo, Hicano Salvatierra Robles Cabalfin, Tapayan family. Piper Parsley, aksonat ang balasulon sa gumilekta na ikong kumpletong papilis, sa manugparistro, tagaan numero, parang tao may numero, hindi na maglinya kung ubos ng numero. Correct na sir, hindi mapuli na lang kag mauyaya ang taga-kumilik na, kita mo na nga, na ding si Sir Piper Parsley ho. Pero may siya, kay imaginon mo kung magtiner ka na taguri, karon igo ang ending, kaya balon ka, hindi na ka makumudar, kay 200 lang amon, pwede makumudar, kundi nagtungaro kay mo na bilog nga taguri. Jocelyn, good morning. Lege Villares at Sibar, Diya Monitor Gid Tamon and Lucy at Sibar, SSS and address, Talok Bago. George Gargasiran, bayo tani wala COVID, kay maantos tao maglinya, kaso may pamahog sang virus. Nga ini so kadelikado, gid kauyaya sang ara sa sulod. Salig lang sila, kay wala sila sa sitwasyon sa mga galinya. Dumaulan pagkadaan sa Guaho. Kaya pumilik mag-open sa mga mall sa registration para mga tao hindi maginutok. Malapta sila kung Sunday ma-open sila. Ligad may ara, ginmana. Jocelyn Song Comedia, gatamiyaw sa kay Vice Mayor El Cid. Araman si Arian Joaquin. Novim Juanitis Maghari, kamonitor sa Barangay Villamonte. Milili Oligos niya si Kagawad Timay, kagmunit Lobaton sa Mabulak sila'y kamonitor man. Ana sinoro niya kurek kina Aksyon Art pangamuyo. Gidpermi maghalin pag-abot sa balay. O Ate Hakim Iriman, George Gargasiran, Veronica Santillan Manukan, Alfredo Isiha, Jerel Gadudo. Thank you, paring Chupoy sa Macau, China da. Kag Tita Elma Lusok, kag Major Paterno Turalba. Lito Dayap, Nuwabi Jimenez, Bibi Gregorio Yolo, sa area sang poblasyon DSB siya. Juan Mil, Henry Martinez, morning. Thank you, Gid, for listening. Si Juan Mil, ara sa Victorina Heights. Thank you for listening. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing. Sumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros,
Ilosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginagampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, kagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig, padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, si Rani Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station with the students of Bacolod. When it was launched in 1969, it was a music station. Dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. That's why the name naman amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ang Aksyon Radio Bacolod. Kag bapos sa fire patrol my part because the year nga nagsulod ko kadagdamo ko dito at that time po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So kadagdamo isa nagdamo dito. So that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa una ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols.
Na masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Lagi magtugot to. May mga update kita karon na ang Basiwa Employees Union makadto sa office ni Mayor Bing in a short while, mga 10 o'clock ko. Anong purpose nila to? Karon lang sa Aksyon BBB program. Pantayan nila sa program ni Aksyon Rex Cantong. Ako lang reminder sa inyo, ari mo nagtupang ulan, grabe nagnamulo so rigid sa mga nagalinya na basi kalabasa ni sila. Pero ari pabakod sa immune system ang ginapangita niyo. Sa way kumalabutan ng mga mensahe karon na lang sa udto sa Aksyon BBB program kag sa iban pa naton nga mga programa. Aksyon at Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!